Sa number 10, sini nga semana ginapaabot ang pag-release ng probinsya sa cash incentives para sa mga nagdalaog sa Palarong Pambansa 2026. Satisfied ang gobernador sa nanging performance sa mga atleta sa national nga hinampang. 15,000 pesos suno kay Governor Eugenio Jose Lacson ang batunon sa mga nagdaog sang gold. 8,000 pesos naman ang silver medalist kag 5,000 pesos ang bronze medalist. Ang mga nagtabong sa team sports isa-isa man nga magabaton sang kantidad nga santo sa gindaog nga medal. 5 golds, 4 ka silver kag 1 ka bronze ang nabitbit sa mga atleta nga nagtiglawas ang Negros Occidental sa Palarong Pambansa. Satisfied ang gobernador sa performance sa mga humalampang, labi na ang sa athletics nga amo ang una naghatag sang medalya para sa Negros Island region. May program ang probinsya sa athletics kag patimaan ini nga padayunon pagid sang probinsya ang programa. Nagalao man si Lacson nga madamo pagid sa ulihi ang mga winners gikan sa Negros Occidental. In our athletics, in fact, for the first day, nag-number 1 tayo, no? Because may mga finals na sa athletics, no? Why I'm satisfied is because we actually have a program for athletics, no? In Panaad, and the results show that we should continue. Now, I'm hoping to improve on the running events, no? That is where we, aside from it being a medal-rich event, I'd like to someday produce more running athletes as winners in the Palarong, no?